Mga puso, Department of Trade and Industry ginarekomenda ang pagkakas sang plastic barriers sa mga establishmento. Kamusta naman na yan ang reaksyon sa publiko? Ini ang gintutukan ni John Sala live. John? Adrian Darrell suno kaya DTI Secretary Lopez wala man sang pagtuon nga makapamatuod nga may mabulig ang plastic barrier sa mga establishmento ug magnubo ang kaso sa COVID-19. Gani ginrekomenda sini sa IATF nga kakson na lang ini. Ginrekomenda ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez sa Interagency Task Force ang pagkuha sang plastic covers kag barrier sa sulod sa mga establishmento. Ining may kantangan sa ginalauman nga pagpaidalom sa Metro Manila sa Alert Level 1 sa Marso. Wala pa sang klaro nga guidelines sa ginpagwa ang DTI angot sini apang kun iga-adoptar man ini diri sa syudad sang Iloilo, pabor diri si Jaymar. O pabor gi kuya katama kay pamudaan do tama naman yabi ka praning ng tao para sa mga barrier nga muna kay syempre na pamatud-an makagkita man tanan na fully vaccinated man bala. May face mask kag fully vaccinated naman kuno ang kadamaan sa mga taga-syudad sang Iloilo gani pabor man diri si Nanay Alma. Nagapaano lang do kumbaga sa sa gabal sa kita mo sa mga jeep gani why na sang mga barrier. Apang paglaro sang DTI Iloilo hindi pa inipinal kag rekomendasyon lang ini ni DTI Secretary Lopez. Hindi man kuno insigida nga makapangkakas na sang barriers ang mga establishmento bangod may mga rekisito pa nga kinahanglan sundon. It will be based on the condition nga magamit sang air purifiers, ang mga business establishment, air purifiers. May HEPA air conditioning filter nga i-require. May recommendation man nga i-open ang mga windows. Dugang panidigala, may barriers man o kung wala, importante sa gihapon ni magdoble halong ang tanan kag magpabakuna gid batok sa COVID-19. Obligasyon tanitanan. It's not just the responsibility of the national government agencies. Just take heed and just be conscious of that minimum public health standard protocol nga ginapatuman. Daran magluwas sa pagbutang sa mga air purifier kag pagbutang man sang air conditioning filter kag pagbukas ang bintana, kinahanglan nga magkuha sa gyapon sang temperatura antes makasulod sa mga establishmento ug mapasugdan nga kakson ang mga barriers. Apang pahanom dumuluwat sang DTI Iloilo, wala pa ini sang guidelines kag para lang ini sa mga areas nga sa idalom sang Alert Level 1. Darrell? Madamo nga salamat, John Sala.